Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Philippine Army ginpabakod pagid ang ilang monitoring sa Visayas kasunod sa pagpambomba sa Marawi City. Publiko ginapanawagan man nga mangin mabinantayon. Nagdangat na sa 11 ka mga personang napatay sa pagpambomba sa gymnasium sa Mindanao State University sa Marawi City. Suno sa militar, improvised explosive device ang gingamit sa pagpambomba. Ginako sa Islamic State nga militante nga grupo ang pagpamatay. Ang Philippine Army sa Visayas nagpagawa na sang pahayag na nagapanawagan sa ilang mga tropa nga pabakuron pagid ang intelligence monitoring. Suno kay Lieutenant Colonel J.J. Havinas, Chief sang 3rd Division Public Affairs Office ng Philippine Army, hindi man nila luyag nga pahugo ng publiko pero mas maayo na lang nga mangin mabinantayon sa posible nga spillover o kung paglabot diri sa Visayas sa mga terorista nga grupo. Nakahanda ang Army para sa mga amo sini nga bagay suno pa kay Havinas. Kinahanglan lang gid nga papaskugo ng pagkuha sang impormasyon tuoy sa mga nagasinulod nga grupo sa Kabisayaan. Dugang pa ni Havinas nagabinuligay sila sang PNP para sa intelligence monitoring kag labi na nga ginabantayan ng matawo nga mga lugar, ilabi na kun bulan sang Disyembre. Ang mga pantalan, simbahan, airport, bus terminal, merkado ka mga syudad. Nagapangayo man ang Army sang kooperasyon sang publiko nga kung may mamonitor nga mga suspicious looking o kung makaduluda nga mga persona sa ilang mga lugar o kung may ginbilin nga mga makaduluda nga bagahe nga giliyon ipahibalo sa otoridad. If they have the suspected person, no, parang daw lalain na pagtulukod, those very suspicious, i-report nila no sa aton kapulisan, sa aton mga kasunduluan nga lapit sa ila. Pag may nakita sila mga abandoned packages no sa mga terminals, no, mga kaduda-duda lang ang mga package, mga karton, mga sulupin, mga amusina, i-report pa nila dahil sa aton kapulisan no sa aton mga kasunduluan para maaksyonan.